Pacifico Buyet Maghari. No, tapos sa City Legal Officer ti nagapamati lang tato kahapon sa kagabi sa report ti Bomboan sus Mario Joseph, no? Kuan gali di makabalo magsabat. Ay, tinga aga muning pinadala yan ni Mayor Alfredo Benitez, no? Sa bahin niya makabran sang saring iyang city administrator kag city legal officer padala blanco nga memorandum agreement to. Hindi ko mo ka majority na kamura sa City Council kag dogin pang sipira ng baba sa mga konsyal nga nagdaog sa Team Asenso, mahipos-hipos na lang niyang apat. Di ara, no? Sa dito makabanan, natingala kita sa tikang ni Councilor Espino sa move niya kahapon nga daw nagakuan man sa nagakulukontra man siya. Hindi ayhan nga mo ning rason Councilor sang kuan sang wala gintugutan ng imong gusto. Nga islan si Bitaw Head John J. Liba, Police Major John J. Liba. Why nagpasugot si Mayor Alfredo Benitez, ang bilyonaryo nga mayor sang syudad, sang Bacolod. Sige lang, diskusyon na nato ni karon sa aton siri nga pagpalagad. Samtang dugang pa sini nga mga balita about si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, no? Isa iya makabanan sa mga mangin consultant kag kuhaon nga consultant, no? Ni Mayor Alfredo Benitez, no? Ginkuha ang iyang consultancy services kag tatlo pa ka mga individual nagikan sa bahin sa provincial capital kag isa sa private sector. Di pa klaro tani karon no? Kumbaga ti pro bono ini, no? May sweldo kay hindi man na pwede nga may sweldo, no? Kay ti ara na sa provincial government ko pahambalon pa gani makilala tada, no? Daw kumpra naman gani na Atty. Diaz subong ang probinsya sang Negros Occidental. No? So tanan iya da mo. Iya man tanan nga kumpas da kuno sa provincial capital. Ti ano ka matuo di ni halin sa ako na, no? Kundi nga halin man na iya sa mga istorya sa gwa man sa provincial capital. No? So to kwaon sa kuno kwan na ma-consultant pa sa syudad sa Bacolod, no? Ni Mayor Benitez. So iban pa yun may nag-retire pa yun former provincial administrator man, no? Pero tanan ma pro bono kuno ini. Di daw kuan naman daw diri naman maandar ning patiog-tiog sa pala daw. Ano ang plano nyo nga pasauton nyo naman ang pumuluyo sa syudad sa Bacolod sa palad nyo? Mabati ka mo nga pro bono ini, no? So ti daw kaindi amo na sa mga nagaklanabo subunga. Ang the best advice, no? Mayor Alfredo Benitez, no? Sa imo nga mga advisor dra sa palibot mo man, no? In the sort of delikadesa nga ginatawag, no? Out of delikadesa, no? Kaya ginatawag, ti kabalo ka nagid nga si Atty. Refrando Diaz ara na sa probinsya nga nagaserve bilang provincial administrator. Hindi gani sa kautot sa mga problema sa probinsya da. Di ba? Hindi gani iya kita ka pursigigid sa mga LGU naton nga pataason tang aton vaccination rate. Ang program ta nga nagaigod ang vaccination ta. Pakadtuon mo pa niya sa Atty. Diaz sa syudad. Di sa Atty. Diaz nagatutok na iya sa probinsya, no? So ginabaka-bakahan nila yan ni Governor Bong Lacson ang probinsya sa Negros Occidental, isa da ang vaccination, especially man ang ining sabayin sang booster shots, no? So hindi bala nga base kumalipatan niya kag mapabayaan ni Atty. Diaz ang probinsya. Little gobernur na ni. So hindi ang expertise man ni Atty. Diaz makita tama na sa iban. Muna na yung aton out of delikadesa nga ginatawag, pero ti kon pakabal na lang obrata ti okay man na. Kung okay man sa inyo katawgon kamong kabalan. Sige, no? So kag syempre makabara report karon ni Bombo Cherry Grace Santillan. May follow up kita iya makabanan sa bahin sang siring natabo, no? Nga pagkasapos ang isa ka isa ka commercial sex worker nga
patay na, no? So ini ang nakitaan dira sa Purok Progreso Village kay inasang kaagahon, no? So isa ni ka sex worker, no, kon kalapating mababang lipad, no, mga Magdalena. Dabla sa bahin sang sang Golden Field Commercial Complex, no, kanaga pangabuhi man sila, no, sang ina. So ang natabo nga suno sa investigasyon sa mga kapulisan daw parte kuno sa transaksyon, no, kabasi way kuno naghisugot. Pero way naghisugot sa pamangkot lang sa lalaki nga nagdala ni sa iya, no, sa takal ba butakal nga lalaki, no, nga nagdala ni sa iya kag nagpangalipay, no, nagpangalipay kamo nga duwa ti matapos nga nagpangalipay kamo nga duwa kag duway na nagsanto sa bayranay, no, pinatay mo imo iya. Di bisan mga Magdalena lang na sila pero may mga kinamatarong muna sila nga magkabuhi, no? May kinamatarong muna sila nga mag-enjoy sila kabuhi di sa ibabaw sang kalibutan. Di nga ginutas mo na iya. Matapos nga ti na dudong ginhawa mo ya sang pangalipay, amo lang ning himuon mo sa iya. Kung sa bagay, ini mga istorya lang ni kuno way nagsugtan kuno ano gi kadako ang pagsukot nga nilahaw, no? Ano gigdako sila magsukot? Kayo man ta kaagi sa bumulit mo, no? Ila na yan, mga buhi-buhi naman lang sila, okay naman lang na, kang mapatagan, no? May istoryahan. Amo na ganyan ang tanan ng mga problema, hindi makasugtan, pwede may istoryahan. Di pwede man na ngayon, di pwede sunod lang adlaw, kung kulang ka mo ganyan demand mo, pero before mo naghimo sina, no? Nagsugtanay na kamo so dako nga pala manog ni, no? Sino ang suspetsado be? No, kang ginalantaw iya makaben sa may lantaw ining nakaupod niya sang gabi that time, kagabi, no, nga pangalipay. Nag short time. May interview kita ni Kron Salvin partner, no, sang siling 26 anyos, no, nga si Robilin Cantara nga nakilala man gidayon sang aton nga mga kapulisan ang identity matapos nga gin-identify sang iya nga live-in partner, no, nga isa ka tricycle driver diri sa Barangay 1. So ginapaligban sa buong sa mga kapulisan kung paano nila resolbaron kag tukibon hibaloon, no, kung sino ang suspetsado sa likod sini. Sige, kamay ban pag kita mga report karon dugang, no, nagikan sa patol diri sa ato sa nga pagpangalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 21 minutos na ang nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. No, hatag ta na pila ka mapanamdom pagbalik naton, no, dugang nga mga balita o detalye sa mga balita on Councilor Vladimir Gonzales. Ang chairman sa Committee on Urban Housing sa City Council, no, diri sa baybayin sang syudad sang Bacolod, no. Diskusyonan ta ining hearing na tabo kay ina, pero medyo kinagamo man dira sa Barangay Banago. Standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100, Ikadua! 200, Ikatatlo! 300, Ikaapat! 400, Ikalima! 500 pesos cash. Ako si Marilia Rosilio sa Freedom Boulevard, Mambulac, Silay City. Nagdaog sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of grocery gift packs sa Bombo Radio kag Star FM. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM sa ila pa promo nga enhance swerte sa palengke 2022. Kag ginaagda ko man ang tanan nga nagapamati nga mag-join man sa ila pa promo para parihas ko sila man magadaog. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral. Sige, pabalik na rin mga kabanan sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligad sa takna, alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Ano sa pekalinya si Councilor Vladimir Gonzales, no? Kay TK na-interview mo natin to si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. So balikan taman para masugpunan ta ini, kag makuhaan taman sa reaksyon, no? Si Councilor Vladimir Gonzales. Sa Pormiro sa sining public hearing sa reclamation dira sa Barangay Banago nga ginapargayon daw okay pa man pero sana isang ulihi daw nag-initayaw daw nagpatunga patong mga kapulisan to para lang nga mahupa ang tensyon angot sinidire. Check na to, no? Kaya arag ito ginagapungko sa unaman, Councilor Vladimir Gonzales. Sa pekalinya, Councilor, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, upod mo sa bunga gabi, si Bombo Pons. Mayong gabi, Bombo Pons. Yes, sir. Okay, dali lang gid bang bulit ka daw ay sa gasulod. Sa ako na wala. Councilor? Yes, mayong gabi. Yes, Councilor. So, salamat gid no sa sining nga pagbaton sang amon nga tawag councilor ano. So baby no, so that nga may sa side nimo may ara ka man no. With regards sa sinatabo nga public hearing kaina nga ti para sa imo dito kun nakuan ini no, na satisfied gid man to ang mga palamungkotanon o sabat ang palamungkotanon sa mga pumuloyo councilor. Well, Bombo Pons no, para sa akon ging welcome ko gid itong opportunity sa public hearing para magawa ang
ang kamatuoran, no, para maklaruhan sa publiko kung ano gid ang isyu nga ginaaligar sang aton kapitan dira, no, sa Barangay Banago. Oho. Okay. So sa pamuno, ano to gintagaan isa-isa tsansa tong isa-isa para makapamangkot, Councilor? Well, as I expected, though kontrolado to nila, no, kasi sila yang organize. So ginanticipate ko nga ang pwede lang kapamangkot nga somebody nga daw ginhakot bala nila. So preparado bang ko kagina that I also nagdala man ko sang akon kagalingon nga mikropono kag speaker. So pagkatapos ang public hearing, gusto ko tani nga wala pala everybody can be heard nga damo to sa mga gatambo nga gusto pa mamangkot, gin-add nila. So gin-continue to namon Bumbo Pons kay para mabatian gid ang tanan nga pumuluyo. Unfortunately, nalagyo ang kapitan. Kay nalagyo siya kay for whatever reason may takabalo. Okay. No, so ini with regards man ang kuntani, no, kaysa tinutuyo bala Councilor, sa saning issue, no, reclamation, no, sa recovery sa imong property dira, and most siguro to sa nagkaladto ti amo ning mga maapektuhan. Well, amo naging klaro naton Bumbo Pons, no. Duha ina kabagay para maathag sa pumuluyo. Ang RONO naging secure naton sa City Council. Nangot sa proposed reclamation and port development, hindi na siya amo ang subject sang public hearing. Kay wala pa sa may nagakatabo nga reclamation. No? Ang RONO to nga nakuha naton sa Barangay Council, isa sa damo nga mga requirements para sa PRA nga gina-require naton for the application of reclamation and port development. So, klaro ina Bumbo Pons, hindi na siya amo ang reclamation. Ang gakatabo dira subong sa Purok Bayanihan is a simple recovery of titled property. Isa ka titulo sang kumpanya namon nga gina-recover namon, no, ang titulo. May ara kita dira kompleto nga papeles halin sa DNR for the embankment and slope protection. May ara kita papeles, certification of no objection sa DRRMO. May ara kita papeles nga halin sa Office of the City Engineer na wala si palabag sa ina nga recover naton sa private property. So amoy na Bumbo Pons nga gimpaathag na naton sa publiko nga wala kita nagasiling nagaagi kita sa due process. Sa matutuod Bumbo Pons, I have asked lawyers, hindi ko kinanglan RONO ngalin sa barangay. But it was just out of respect, no, kay tungod nagsulat ang barangay captain sa City Council when it comes to that issue. The following day, ginhatag ko tanan nga mga papeles, tanan nga mga titulo, tanan. Siling ko kung gusto mo, kung kinanglan ko clearance sa imo, ti kung maghatag ka man lang, kinagambal mo, way man problema, basta mag-agi sa proseso. So amo ina Bumbo Pons nga nag-request kita. But the truth of the matter is, hindi ko kinanglan ang ilang nga RONO. No? Wala sa authority ang barangay captain para mag-issue RONO for that effect. Okay. Oo. So when we say recovery, wala reclamation, no? Nga ginapatagan siling muman, ano? So ano lang ginahimo mo dira, Councilor? Ginakudalan, ano? Wala. Ang lain man nga bagay ang kudal, wala na da kudal. Wala. Para klaro, wala na da pumuluyo nga apektado, no? Wala sang informal settlers nga ging dislocate naton. So, amo na Bumbo Pons, gina-welcome ko gid kay okay gid na nga maagi kita sa mayo nga proseso of which ginobra ko ina. And it will open now other issues dira sa Barangay Banago kay kabalo ka Bumbo Pons. Ang may mga ibandang activities nga wala nag-agi sa proseso.
gusto ko mabalaan sa kapitan nga wala siya nangayo sang mga dokumento kung baga ang kayasko na nga pag-reclaim, may ara permit sa DNR, may ara permit sa DRRMO, may ara permit sa city engineer. Tanan ina sabton niya na bumbupons, no? Because hindi pwede nga selective ang iya nga governance, no? Kung dapat it applies to everyone. That's why gina-welcome kung gate kay wala man po sa may ginatago, kompleto ang atong papeles. So para mabalaan sang pumuluyo. Okay. So, on the other hand, Councilor, no, speaking sa sining sulat, ado to kung may idea ka na, nga ginpadala sa City Council, with regards sa complaint naman dira sa Banago Elementary School, nga because ang reclamation mo ginahimo, may klase na, so nagkakalabot na baha na kung magtupa ang ulan, Councilor? Wala. That is completely wala nagakaangot. Wala pa kita da kasugod kag wala ang ginaobra ta nga recovery, layo na siya sa dahan bumbopons. Ang problema dira sa Purok Halandumon, dira na mismo ang elementary school, gabaha na nga daan kay nanuban ina. Ang dalan mas mataas pa sa duta dira sang elementary school. Dira sa likod, dira na siya gaagi ang ilang tubig pakadto sa akong property. Unfortunately, ang matabang pequeños creek natabunan na damot na sa mga pumuluyo. So, as I said, ang tubig hindi mo na mapunggan bumbupons. Yan lang, pangitaan mo ginayang alagyan. Otherwise, matapos ikaw dira. So, ginaksyonan tanan na pons. Nagligad pa na nga ging paliguan sang bakhota para makaagi ang tubig sa likod. But ever since, gabaha na gid ina. So gusto ko na hatagan sang matutuod nga solusyon nga ina nga area. Gather ko na nada ang city engineer, DPWH kag DRRMO para once and for all hatagan ina sang long-term solusyon. Kay ang barangay way gid sa may ginhimo nga solusyon. So, kumagamo sini kay the barangay accusing no sa imo sa nga naga-reclaim no pero wala pa man gali according man sa imo sa reclamation na tabo. Do you think anong sa likod sini sa gina-comply especially ni Kapitan Mijares? Amoy na ginakatingala ako kay siya mismo nagtampok dira no sa akon mismong property nga wala ga lisensya. May mga question ako nga gina-preparar para sa iya sa dason simana ang iya nga ni tanan nga sa labton no mas maayo ina so that everybody will be given the equal opportunity to be heard. Hopefully by next week we will conduct a public hearing no sa konseho. But sa inyo niya relasyon nga duwa ni Kapitan, okay kamo niya, Councilor? Wala ba sa personal da nga ano na nga mga history nga nag-inaway ko na no? Wala. In fact, nangayo pa na sa akong support sa pagpadlagan niya gani as Kapitan. Nangayo na financial support. Pero wala, for whatever reason, naka attend man ko sa ila session recently, kaduha. Kay isa pa emergency meeting, kay ginahangyo nila ako. Nakibot lang ko yan magtalikod ko kung anong ginapanghambal niya sa media. But again, gina-welcome ko gid. Kay para sa akon, mayo mabalaan sang pumuluyo, no? Kag mabukaran naton kung anong ginapang-obra niya dira sa Banago. Okay. Kasulor klarohon ko lang kay ti ining Rono nga na-secure nimo last August 17. So Rono ini para niya sa Bacolod Reclamation Gateway Corporation, no? That's correct. That is totally separate and different sa ginaobra kung sa Purok Bayanihan. Lain ina. And may 247.84 hectares ini, correct? Yes, that is a proposed project. Wala pa na natandog, wala pa na nagasugod, wala pa na tanan. Okay. So ang imo nga property nga recover subong pila ka hectares ina? Duha na katitulo, ang isa 1 hectare, ang isa 2.5 hectares. So ang ginatandog talang anay subong ang 1 hectare kay tungod wala da sang pumuluyo
Okay, sige. So in general, hindi na ko kapalawig, Councilor, anong imo assessment sa public hearing kaina? Well, para sa akon, again, it was a welcome development na dapat hindi manago si Kapitan, no? Dapat wala to siya din. Kaya dapat i-continue tato kagatagan opportunity ang pumuluyo nga makapamangkot straight to the point. Unfortunately, nalagyo man to sila, no? Ang ibarang upod niya nga mga kagawad nalagyo. So, wait may mahimo. So wala na next nga public hearing? Ang next week may ara kita public hearing dito sa NGC. Ano lang siguro sa City Council na sa SP na lang, no? Session hall para nga daw masaling kita nga ti formal gid bala, no, Councilor? That's correct, no? We will invite them, no? The whole city barangay council. Imbitaron naton sinada kag ang mga stakeholders ang pumuluyo sang Barangay Banago, especially ang mga naapektuhan sa demolition sa ibang nga proyekto. Imbitaron naton Bombo Ponds. Okay, sige. Councilor, thank you again sa saninga time and good evening. Ngayong gabi sa imo. Okay. Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales, ginabota lang ni siya. Kaya medyo mainit-init kaya na ang public hearing. Kaya panagan dira sa barangay para sa mga pumuluyo, no? So, although okay man na, at least manaog kagid down to the grassroots level bala, no? Sa barangay level. Parang at least makuan mo gid bala, no? Atubang bugid personal ang mga tawo, especially sa sining posible nga maapektuhan, no, sa proyekto. But klaro ta, we're nothing against, no, sang sining pag-progress ta, no, pag-develop naton, no, di do sa no abi, no, nga maka kuan kita da sang negosyo makatukod di makabenepisyo ti siyempre una bes kung may pagatukuron na mastruktura ti accommodate naman siguro mga pumuluyo sa barangay Banago parang makatrabaho basta may mga project na makakreate sang trabaho, jobs, more jobs, ano? So, ti ining 200 plus hectares, ti pa ni, no? Dugay-dugay pa niya, no? Ang ining Bacolod Reclamation Gateway Corporation, pero sa tupad na ni, adjacent na, no? Sang sining propiedad nga nga recover karon ni Councilor Vladimir Gonzales, no? So, kung isa doon nagalibog ang ulo sa ato sa matag para mati, ano gibilang abaisan dira? Ano gibilang ang issue dira? No? So, ang issue una nga nagtuhaw nga may reclamation nga ginipatigayon yes Councilor Vladimir Gonzales. Kagin pa blatter siya ni Kapitan Ricky Mijares, no? Kasi ginuba ng pika-pika ring gastuhan na sang syudad. Nga muna ang pugong sang tubig dira, no? Just in case nga magtaob, no? Ang dagat. Di ba? Tiyan mo naman ang punto, no, ni Kapitan Mijares, no? So, diri plan kita sa recovery sa property, no? Ang runo to nga gin-issue last August 17 sang SP para tuya sa sining ginambal tabag ulang nga Bacolod Reclamation Gateway Corporation. And kung may reclamation maginada nga pati ganoon, no? Kuana, no, nang needs ang approval sang Philippine Reclamation Authority. So, diri lang tayo sa recovery sang iya property kung dira tambase. Pero gibisitahan ta na to, no? Ang area to ti warag mga picture ti picture speaks 1,000 words. Dara sa bumbulit ay, no? May reclamation magiging patigayon ay. Pero ti ang balik Councilor Gonzales wala. Kag singati layo daya, no? Kung may ginobra man kami da subong, no, layo na iya sa mga pamalay kini mapektuhan pati nang gineklamo lately lang ati ang eskwelahan da Banago Elementary School ginabaha kung mag-ulan especially may klase na subong. Di para sa kung ti pagnantaw ginasang hearing ti do hindi mayo, no, hindi fruitful, no, ang outcome. Mas may na by next week ti ara na City Council may na ara ang invited ang mga city officials sa Banago and selected residents, no, sang sini nga Purok, no? Residents sa mga kabinan sang Purok. Nga ti amo nang gina subject recovery sa Purok Benihan sa Barangay Banago. Propiedad ni Councilor Vladimir Gonzales. Ti sige, no? So, and ti sa session da guro session hall sa public hearing ti invited gina Purok presidents na lang guro. Kay ti kun amuto kadamo kay nati do hindi naman to insakto, no? So isa ta na lang sa City Council, ara barangay officials, ara ang mga Purok presidents kapila maapektuhan sanda, no? Para nga ti kung na magginamo manggid, no? Ti siyempre
huya man na sila nga magpakita sa abilidad nila sa barangay, no? Sila ko gani, why gid problema kung manaog kita so that nga timbatian gid ay isa-isang sentimento sang mga pumuloyo. No, sige ha. So ti ko matigayon magid ini. So I hope, no, nga ti magagi sa kaigo nga proseso. No, so lain man na yang punto na nga ti may kwan man ya, no, may ara man sang kwan, no, sang punto, no, ang mga barangay officials. Ay namin kita kung may mga experts kita, no, may interview regarding sini, no, pero ti ang DNR ng MB te puto ginapalo up na to. Bantayan na buwas sa bumaray sa udto ko anong outcome kay suno sa MB, daw nagbisita na sila to kag nagahulat na lang sang report. May reclamation gid. Nga nagakatabo iya mga kabanan. So sa malipot ka pulo reclamation pa dito may nagatambak sang volcanic soil. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 59 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Sunod naman bumulit, no, si Councilor M. Ang, no, diri sa bahin sa ato sa ring pag pangalagad diri sa ato sa iyang palatuntunan. Kay surahan tani, no, kay gusto ko makuan pag isa sang iadugang reaksyon with regard sa siring pag-differ, no, sang duha ka mga memorandum of agreement sang Bacolod City kag sa Bacolod Metro Bacolod Hospital, no, sa sining back chip, no, and at the same time ti ining paghatag manaton sang kantidad or cash nga nagalabuot by 4 million pesos, no, sa Kalipay ni Green Sea Foundation. Nasiling ko gayang ang Kalipay ni Green Sea Foundation, no, ginaparigyahan niya ni Janet Dumangkas ang bata, no, sang tag-iya sa Balacar Transit Incorporated. Kag bana ini ni Charles Dumangkas, Engineer Charles Dumangkas nga kontraktor ban sang Homeworld or tag-iya sang Homeworld Construction. Ti gin question ini sang City Council kahapon, no, sa sesyon. Kag ti ining Memorandum of Agreement blanco, no, tini ka muna kakita blanco. Ti may na kay nasiplatan ni Councilor M. Ang ini, no, ti kuno ito kahapon si Councilor M. Ang natabo, no, ipapasar man lang nato siguro. Muna bala aton nga parugyan sa mga katapo sa City Council, no, basa-basa man kamuda. Kay ti although hindi taman gusto nga balabagan ini programas kayong lawas, no, kasi rin basta health ang tandugon mo, no, palanggaon kay niya sang tao hasta mintras, no, patapuson niya gid na ang imo sa ning kwan, patapuson niya gid na ang imo sa ning term. Sundan niyo blanco, patihan niyo blanco, no, pero kung pagpungko mo dira, no, sa City Council kag ano ka lang day ay mo or pagpungko mabisa administrasyon, no, kag obra mo niya ti do papugi points mo lang ga way pa tapos eleksyon ginabuno kana sa likod. So that's why nga mas importante man ini, no, kag unahon gid top priority gid kay ang lawas, no, sa mga pumuluyo. Ti way tag question ti din kay mo ya kakita nga ma-question ka pa nga libre ang mga pumuluyo, no, sa hospital kung hospital way ta man ginapangayo libre. Kung may back chip card ka, no, pero galing kay may nanotisyahan sila dre kay gusto tayo pa ipa-explain, no, kay ulto todo okay ng back chip card pero di ko lang tawon why magli pundo ini, and ang pundo nga ini, no, magamit mo ang imo back chip card kung ikaw member sa PhilHealth. Tinaw mo kumbaga why labot na ang syudad sa Bacolod sini, no, why labot ang syudad sa Bacolod kung ikaw iya makabanan ang kwan, no, ang member o kung ang hindi ka member sang PhilHealth, so dapat supposed to be member ka, no, so ti daw ay mangani hindi kuno sang ihatag nga kwarta ang syudad sa Bacolod. Ti gwa ta sinido nagsakay lang tayo sa PhilHealth, ti wa mo man Japon, ti kung may PhilHealth ka nga mapa-member ka pa sa backchip. No, sama do muna bala, no, so kung pamatian ta lang, no, pero mayo gini kay ti paspekar ta no, sa kay Councilor M. Ang, no, ang ining nasambit iya nga pagkuan nila pagpabalabag kahapon, no, pwede i-differ ini istoryahan, no, magapaligayon sila sang konferensya, no, sa kay Mayor Alfredo Benitez,
kay ti niya nga and almost a decades, no, nga nagtiner ako diri sa bahin sang konseho sa syudad sa Bacolod. No, daw subong pa lang ko nakakita nga ti may blanco nga memorandum of agreement, duha pa kabilog, and then ang isa ti makapangimpulos to ya, no, ang kalipay ni Green Sea Foundation nga kita pa ang syudad pa sang Bacolod ang mahatag sa 4 milyones pesos nito, no, sa kalipay ni Green Sea Foundation. Kung isipon ta, ang tag-iya sang kalipay ni Green Sea Foundation bilyonaryo, bilyonaryo, nga kuan ano nga tag-iya kon bata, no, sa din makabanan sang Valacar Transit Incorporated. Amo na, no, ti ba niya gambala ti kagabi ti ano na ang kuan ang kalipay ni Green Sea Foundation. Oo, ti gin-research naton diri, no, iya gali ni sang bata sang Valacar, no, nga kung sa din ti bilyonaryo man Oo, ang mayo ni siguro, no, kung ano ginihimo ta, ti na partner kita sa, totoo ba partner ta sila, pero ti hindi tayo maghatag kwarta, no? Kaya kung isipon lang, mas bugal pag gani nila isang kalipay ni Green Sea Foundation kung matagaan mo yung makabaran sang kwan, no? Sang, o kung makatag sila sang kwarta mo na, kay although, ti kung ang kalipay ni Green Sea Foundation, ang tagiya, ultimo malang abi nga, mga opisyales, mga palakat sila, kaya may rason gid. Oo. When we say isang partnership, no, nga ginatawag, alatawon taman ang background sina, no? So, ti may ara man ta sang kwan, kung gusto ta libre, no, nga kwan libre ang konsultasyon, libre tanan, may City Health Office man ta. Ti ano pang rason ipagi ta pa niya sa Green Sea Foundation da, no? Ti anong rason? Nga ipagi ta na sa kalipay ni Green Sea Foundation, para nga magsikat sila, para nga matalupangdan sila. Daw mo na bala. So, ti kabudlay, no? Di ba, ayun na nga maka-speaker karon. Di aton gina dayaw taris councilor kay ti siya lang ang nakatukib sini. Ang floor leader ti kahapon ti naga-comment pa to sa Councilor Espino, no? With regards sini. Pero ibanto daw damo na to istorya galisa to siya. Ano tabo to nga pati si Councilor Espino nagduso nga i-differ anyhow. Ti aniblang mo na ang rason sang wala na tuman ang iyang gusto nga islan si Police Major John Liba, no, bilang head sang bitaw, no, kag wala gyud kompormihan sa alkalde. Sa syudad sa Bacolod, kag ipabilin si Police Major John Liba, ano nagwa na siya? Ting ibanda iya. Ginanok mo da. Ti okay lang na makapungko ka mo na daguro no? That's all. 6 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi. Alang pa sa bumbulit, no, si Councilor Emang balikan talaga sa karon kay naga-mobile pa sa sulod na lang guro si Bombo Dennis. Rubicante sa ato sa di kapagpalaganteryo kuan man ni, no, gin katingalahan man isang tanan, no, kati gin hire kuno ara na sa correspondence ang session. Ang session permis sa City Council exciting mo kay nga damo-damo permi mga correspondence. No, ang ilang agenda niya pila ka page na mo, no, agenda nila ti isa to sa mga nakitaan naman naton ang ining pag-hire, no, as a consultancy, no, sakay attorney Ripando Diaz and tatlo ka mga members man sang iban senidriti former employee, no, former government employee sang sang probinsya sang Negros Occidental. Tuto pa niya na former provincial administrator sang napatay to si Pinunggan, no, tinabulos Dr. Lucille Hilbulia, ang nagbulos to subong pang-hire na daw 4 tanan-tanan pero pro bono kuno. Ay, ti siling ko gani, damo-damo pa tutukan ni Atty. Diaz sa probinsya, ti manatutok pa sa Bacolod, no? Kung kaya niya, ti okay naman lang. Pero ti para sa akon, out of delicadeza, Mayor, no? Kita na tada sang iba na, no? Kaya ti nag-issue pa rin karon sa imo, yung maunin nga, kadamo pa sang kuluhaon da, no? Ang nakapungko na, po pa yung kwaon. Sekta si Bobo Dennis Rubica, mag-report ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Bobo Dennis, may gabi, please come in.
pumupon sa may ara karon sa notice no kay kung gusto kapon na nalakip ni sa panla sa seksyon sa syudad sa Bacolod ning correspondent nila nga hangyo no sa consultancy services no sining apat ka mga individual no bumupon ang tatlo diriti haligid sa sa provincial capital, ang isa gikan sa private sector bumupon kay based dire sa ato na procure nga kopya sa correspondent gikan niya sa syudad sa Bacolod mo ning correspondence number 11-22-0394 ha proposed consultancy agreement between the city government of Bacolod and the following. Letter A, Attorney Refrando Diaz II as consultant for administrative matters and system review. Ikadua, Attorney Valerie Ann Colerio as consultant for health insurance and health care. Katatlo dire, Dr. Mary Ann Maestral as consultant for health and hospital concern. Kag ay kapat si Miss Lucille Hilbulia as consultant for special project and economic affairs. Di mo butang sa correspondent and request of the city mayor for authority to sign the same for appropriate action. No? So ini nga correspondence refer to the Committee on Laws, Ordinance, and Good Government. No? Si Attorney Fernando Diaz, tiyamon siya subong bumpuan sa aton nga provincial administrator. Si Dr. Mary Ann Maestral, amo na siya ang Chief Hospital sa Teresita Lopez Halandone Provincial Hospital nga ginapadalagan mo sa aton nga probinsya kag si Miss Rosel Hilbulia siya na sumungpon sa kuan in charge sa EEDD no economic enterprise sa aton nga probinsya. Sometimes si Attorney Valerie Ann Coliero daw former ni siya regional vice president no sa PhilHealth Pamukons. So, diregi kwanta reaction si Attorney Diaz kung anong mapayag. Sinikiti, ginaklaro tang kung madayon di man inekatibupos ni may approval pa ni sa sangguniang panunsod no, kag mismo sa palaluigan man. No? Kung madayon ni bupos pro bono ini. But silikon, wala bayad. Hindi sila magbaton bayad. Why bayad from the city of Bacolod Bumupons? No? Despite si Attorney Diaz nga inidugang nga trabaho, no? Pero pagbatag niya mo po si Attorney Diaz nga kung kailangan ginman sang bulig ang syudad sa Bacolod gikan abi sa mga pila ka mga personnel sang provincial government nga wagid problema willing gid sila kuno bumpos kung magbulig. Kani man niya siling abi nga base mo opisina man sa Attorney Diaz to sa Bacolod City Government Center, mo opisina man di sa probinsya. Hindi man yung bumpos kay consultancy lang ni ilayang bumpos may city administrator man ta, diba? May city legal officer man kita. May mga department head man kita direct bupon sa aton syudad sa Bacolod. Ang buwa sini. Yes. In short, sinitahion talang ang syudad ka ang probinsya. Kay subukan. Oo. Tangan-tanan lang abi na kwandao ng dalan halin sa probinsya sang Capitol, probinsya Capitol sa government center. Kay subong yung bumpons ang syudad ang probinsya partner naman. Iblabo mo pons, no? Kay daw nag-isa na. Anong benepisyo sang Bacolod nun kay Negrosanon sini? Kung anong benepisyo sang may nagkayuhan? Kung ang kayuhan sa probinsya, ti madalaman din Bacolod. Kay Bacolod is capital city sang province. No? Kung ano ang mayong ngalan kag kayuhan sa City Bacolod, of course madalaman ang probinsya kay ti ari man within the province Bumpons, di ba?
So daw tandem na subong ang probinsya kay ang City of Bacolod. Actually, sa Mascara Festival gani may araman maskaras panaad mo. Hindi blama bukas man ang panaad naton ya mga kuskos naton mo banu ka sunod. Do may pag-isa na giman ang city kag ang probinsya. So sa kay kay Attorney Diaz nga ini ang amon kon madayon gimak na bumpons kay ti willing na mag-render sila service iya sa city. Yati way medya kulugan nga may lapakan kami da nga mga obligasyon sa sudad sa Bacolod, yamon consultancy services na niya, no? May mga advices, no? One of the being pwedeng programa sa probinsya nga ma-replicate sa city, yati ang probinsya willing gid nga magbulig sa city kung sino mo dahil ginatuginan sa city nga mga personnel nga gahid sa tax department ya mahatag man lang sang advice kag kung ano da mabulig ya sa probinsya. Not necessary nga sila gid ya directly abi bumpos nga ti makikutan kung ano da mga bulaton niya no sa City of Bacolod niya consultancy lang kami iya no bumpos mo tiya giatag ni Attorney Diaz nga siya ti kinanon pa ni siyang approval sang sangguniang panlunsod kag mismo sang sanggunian panlalawigan. Momopans. Pamatian tabla si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Makaambal siya. This is one possible way of doing it using the bureaucracy of course ng aton LGU, no? Local government nga mga procedures have to be respected and followed, but at the same time we deliver ang gusto ni Mayor Albi matabo within the period nga gusto niya matabo. Tanan nga ma-improve ta, improve ta. Kung anong aton diri nga na-improve sa Capitol, if they are willing to accept and to adopt, then i-offer naton sa Bacolod. Ako'y gidi, hindi man niya lahog-lahog, but once called upon, no, we have to answer to the call of Mayor Albi because when we support 100%. Wala sang ifs, wala buts, wala condition. So, hopefully, ang tanan nga bagay, systemic man ang gusto ta nga mga changes, no? Silduhanay, budgetanay, manage ang aton nga mga personnel, kag sa aton nga mga equipment, kag sa aton nga mga salakyan. Amo ni mga tan-awon ta. So, kung ma-set up naman kag ma-implement mayo with the proper supervision sa aton dira nga mga trusted man nga tawo sa sulod sang Bacolod City Government, pwede naman kami kabalik diri when our services are no longer relevant, when our services are no longer required. So, ano lang, nang subong lang ang nagasugod ang aton administration ni Mayor Albi, we need to give it 100% attention and support. Si Dr. Mary Ann Maestral has been requested to help in health and hospital matters. Si Valerie Holero, Attorney Valerie Holero, will help in health insurance and other concerns along that line, back-chip, no? And then si Lucille Henbulia on economic enterprise matters because of her experience also there is aton nga EEDD. So apat ang gin-request niya. Kami naman we want the city also to formalize ang amon nga intervention dira. Without a contract though hindi man kami gusto mag-intra, no? And we might be, misinterpreted bala. So black and white, aring amon nga kontrata, pro bono. If you are willing to accept help from us, we will help, no? Without demeaning or looking down at anybody, no? Ato na niya programa to help Bacolod City and to help Mayor Albi attain sa iyang objectives. Gov has given us authority to practice. So, for that alone, pwede kita
pangita sa other ubra, no? Aside from the province. Other than that, may ara pagig kita sa authority niya for Bacolod City, which we will ask in writing as soon as ang aton nga sanggunian panlunsod accepts the contract. So I don't know kung i-accept, but again, the request has been made that Mayor Albi has been given the authority, that Mayor Albi be given the authority to sign the consultancy agreement sa apat. As soon as the Honorable Mayor is given authority nga magpirma sa amon nga consultancy. To expedite guro tanan if you know the style of Mayor Albi, di ba? Dasigay, paspasanay, kung medyo hinay jutay ang arada kay ang facing sa una lain, we need to to intervene and to assistance mo lang. Again, it's depende sa ila kung willing ang Bacolod. Kung hindi, wala maging problema because again, kabudlay sining obra, as you said, damo risks, no? And kami damo mga obligations di. But again, for the whole province to succeed, we cannot turn our backs to Mayor Albi and Bacolod City. Kung sa mato ang pagpatag doon ni Attorney Refrando Diaz ng isa karon sa apat nga ginahangyo ni Mayor Albi Benitez ng Bacolod nga kwaon na ila sining serbisyo as consultant Pompons sa pila ka mga aspeto especially sila nga expertise kundi nga field Pompons para mabuligan man ang padayon nga paghimanwa iya sa syudad sa Bacolod. So, Andre mo po kung ma-approve ni sang SP sang o sang unapan ng lungsod, kaya ginadusok pa ito lang dapat permanay sa kontrata para black and white, pero natag na pro bono. Kasi yung pro bono libre, wise ang balayran niya ang City Bacolod sa sining apat dyan sa Attorney Baleroto. Pro bono man po sa ilang mangin serbisyo. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Sige, salamat sa report ni Bombo Dennis Rubica. Tikon pro bono, okay timay man na kay naga-working hand in hand. Ang probinsya kag syudad sa Bacolod, gatamis na gid ang relasyon sa probinsya kag sang syudad, no? Probinsya sa Negros Occidental kag sang syudad sang Bacolod. Pero wala pa niya approval wala ni matalakay last Wednesday nga session sang City Council. Sige, 21 minutos sa kaligid sa tagna alas 8 sa gabi. Balikan ta iban nga magatalakayan naton with Councilor M. Ang naniya. Pagbalik naton kasabay man sa kay Bombo Cherry Grace Antillan, maga-report man sa probinsya sang Negros Occidental. Magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw. Ano mga kabaran sa aton sa ring pagpalaga, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Third Time, 32 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. We have on the line sa Zoom, Councilor M. Ang. Diri mga kabaran sa bahin sa ato sa ring pagpakalaga, diri sa ato sa ring palatuntunan. Councilor, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo sa buong gabi, si Bombo Pons. Councilor?
Okay. Sige, basi naka-mute ang... Mayong gabi, Bombo Pons. Good Yes, yes. evening. Yes, Councilor, no? You're in na. Thank you, good, no? Sa senior time, Councilor, no? So, nagtawag kami sa imo kay TV ko sa tong nagkanabo kahapon sa sesyon sang no? Sang City Council, no? Councilor, no? Pwede tayo isa-isa diri kag siyempre, no? Ano ginabi nagtulod dito sa imo? Kung nga nakitaan mo ato ang mga loophole sa kunkulang sa MOA, duwa ginigit presentar sa sesyon kahapon sa City Council. There's the Office of the Mayor, Councilor. Una-una, gid ang nag-catch ng akong attention ang pagpresentar sang Memorandum of Agreement nga ginapapasahan kung tani sang resolution sa sangguniang panglungsod for an authority to sign by the mayor. Nakita ko blanco ang mga detalye, wala pirma sang other party. Kay kinanglan na mo Pons kung mag-aprobar kami sa sangguniang panglungsod kung ano ang naaprubahan amo na mismo nga dokumento exactly hindi pwede na siya hindi na pwede mailisan kung anong ginaprobahan as is amo na siya dapat ang amo na ang magiging official document. So nakita ko blanco, I raised that point, that matter nga wala sang mga naka-fill out nga detalye at the same time wala pa nakapirma ang other party. So ang sa to mauna pa pirma ang aton mayor, call ta ang attention regarding sina Bobo Pons. And of course ang kaundan mismo sang Memorandum of Agreement, may mga pamangkot kita nga ginpaklaro antes kita supposedly antes namon aprobahan sa sangguniang panglungsod. So sa isang taguro unahon ta no kay duwa man lang ini Councilor sa part sang sining MOA with the Kalipa Negrense Foundation, no? Sino nagrepresents in behalf sa City Mayor na to, no? Ano ang kaundan gid sa to? Actually, atong isa ka MOA, supposedly nagahatag sang pondo para sa isa ka non-government organization para mag-conduct sang telemedicine or consultation by phone nga i-conduct sang mga doctors supposedly ang explanation sang chairman sang Committee on Health is teleconsultation ato siya. No, so bali virtual nga consultation kag magahatag supposedly ang city government sang donation nga 4 million. So may mga question kita but wala labot sa content, wala labot sa kaundan sang Memorandum of Agreement. Again, ang pagpresentar sa aton may mga kulang nga mga detalye, may mga blanco ang Memorandum of Agreement nga document. So amo man tong question ta but ato yang Memorandum of Agreement ato nga correspondence Bombo Pons ginpa-defer na ato ya sang committee chairman sang Committee on Health. So daw wala ito masyado na damo nga question kay gin-defer na for another session. Yes, oo. Dito kami nagdugay sa isa ka Memorandum of Agreement pagin na supposed to be implementation sang aton backchip, which is by the way kung ma-implement na siya kag mahatagan ang mga pumuluyo sang kind of sort of a medical insurance do assistance no do health card, maayo gina siya. It's exciting, maayo na siya nga programa, but ang Memorandum of Agreement nga gin-present sa aton again mga blanco, wala sang mga detalye, wala pirma, wala sang details, sino ang representative or sinong authorized signatory sang supposed to be first party, the other party, no? Kag wala pa sa mga pirma, so gin-present sa aton. And gin-invite sang chairman sang Committee on Health, si Councilor Pantebella, gin-invite niya ang city legal officer kag ang city administrator supposedly to shed light kag magsabat sa mga pamangkot sang miyembro sang konseho
sa nanungod sa Memorandum of Agreement. So amo to siya ang medyo naglawig-lawig ang aton discussions. Mo gani, no? So, minus sa ining back chip, daw gin-explain man to, dito ko sa Attorney Ting or Attorney Maghari na-explain nga wala magali ni pundo nga ihatag ang syudad, Councilor? Well, actually, hindi ko kaintindi gani Bongo Pons because in the course ng akon nga inquiry, lain nagakambyo ang explanation sa aton city legal officer who was the one explaining regarding that memorandum of agreement. So all the more na gid nga nag-request kami nga kinanglan pagid kinang iklarohon, no? Kinanglan klarohon gid sa amon sa mga miyembro antes kita maghatag sang approval for the authority of the mayor to sign the memorandum of agreement. Kay kadamo sang indigit klaro. Una, namangkot kita nanungod sa 15,000 supposedly nga garantiya, no? Magambal ka guarantee, but silingon ginagarantiyahan mo ang pagbayad sang 15,000 per patient. So sang gipamangkot ko ang concern sang of course ang una tanga concern diin mahalin ang kwarta kay wala kami may gin-approve nga appropriation ordinance. Nanungod sina nga bagay so namangkot ako kung diin mahalin ang pondo nga igabayad sa aton mga guarantee nga ihatag ta sa mga back chip card holder. Kag ang sabat sa aton city legal officer nga wala balayran ang syudad kay ang 15,000 nga igarantiya ta mahalin sa PhilHealth kag sa iban nga mga national government agency grants no mga healthcare assistance grants nga mahalin sa national government kag iban nga mga offices. So hambal ko paano kung hindi magbayad ang PhilHealth or disapproved for example na admit na ang pasyente gin-disapprove sang PhilHealth. Since may garantiya kita, buot silingon ang syudad ang mabayad sang 15,000 nga gin-guarantee ta per patient. So, dito kag hindi klaro. Kag nagambal man ang city legal officer nga kung in kaso may kulang, let's say, may ang gin-approve lang sang PhilHealth is only this amount, kag ang ginhatag sang iban nga mga offices, amula ni nga amount kag may kulang gyapon hindi makalabot 15,000 ang syudad sang Bacolod ang city government amo ang mabayad sang difference. So dito namangkot ko liwat din malin ang kwarta nga ibayad ta dira appropriation na balay na. So dito kag hindi gidya klaro ang ato nakuha nga mga explanation or sabat halin sa aton mga resource persons kahapon. Okay, no? So kag ti bunsangot pa insendeta, makabil ka lang na sa gali isang back chip kung PhilHealth member ka. Di ko hindi ka member sa PhilHealth, hindi ka makabil gali Kag ang punto ko dito, Bombo Pons, ang naghambal ang aton city legal officer, nga wala man na balayran ang city government kay ang iyan na isang PhilHealth da iyang nga claim amo ang ibayad dira. Siguti ko magamo na duplication pa na ang back chip card. Gamiton ta na lang PhilHealth card kay PhilHealth malang gali mabayad. So dito wala man explanation, again wala naman sang klaro nga explanation nga ginhatag ang aton city legal officer, ang aton mga resource persons. Amo na nga I think even ang aton floor leader nagdesider nga i-accept na lang anay kag i-defer ang approval sang memorandum of agreement. Okay, so duwa ini ka mga punto, ano? And balikan ko lang to ang sa Kalipay ni Green Sea Foundation, gin-research ko gali ni Councilor, ang presidente kasi kag ang tag-iya gid is bata sang Balacar Transit Incorporated nga bilyonaryo man ti ko daw nagalibog ulo ko ma-partner pa kita diri mahatag pa milyones ang syudad sa Bacolod nga bilyonaryo mangani ni sila iya. Well, it's a non-government organization kag nagabulig na sila no. Kilala ko man ini ang organization nga ini and nagabulig ni sila hindi lang sa mga taga Bacolod sa bilog ni nga province ng Negros. Ang pagkaintindi ko ang presidente na da is Ana Balcells. Normally nagahatag manggikita mga grants sa mga non-government organizations
for as long as accredited sila as an NGO or PO, no, People's Organization, nga may accreditation kita sa syudad sa Bacolod. So kung accredited sila, nagahatag man gid kita. But you know, dara sa sangguniang panglungsod, once gani may magsulod sa aton nga correspondence, especially kung mga kontrata ina bumbupons nga mag-incur gani obligasyon ang syudad, may obligation to pay kita, gina-scrutinize na antes kita mag-approve. So may mga questions malang dito nga dapat maklaruhan anay sa aton, and we feel nga we didn't get the explanation that we were asking. Natabuan guro nga ti absent ikaw to, why gid guro sa may mag-raise ato? Ma-approve gito guro? May iban man da nga mga members bumbupons. I'm sure may ara man da nga maka-question sina kag makakita sang mga jutay nga mga kakulangan, no, like I don't know if they are aware nga once na approved na for authority to sign ang memorandum of agreement as is na siya, ti alangan naman nga ang pirmahan sang aton mayor blanco, wala sang ngalan kung sino ang authorized representative, wala sang pirma, and amutong klaro man sang floor leader Bombopon. Okay. Ti amatayan tani next, no? San kay may committee conference kamo with the mayor, councilor? Buhay pa kami na inform kung may ara. Although amutong request sa aton sang floor leader, because of the urgency, kay urgent kuno ato. So kung gina-request niya ang mga miyembro sa sanggunian kung amenable man kami nga magpatawag sang special maybe special session para mag-approve sa to, or a committee conference with executive, kag nag-approve man kami, nag-agree man ang mga members. Okay. Sige. Anyway, update lang ta, no? In due time, kung by next week, basi balik iniliwat with the formal, may mga perma na, may mga details na. Yes. Oo. Hindi makita gusto nga mag-delay sa aton mga programa. Correct, But at the same time, hindi makita gusto nga dali-dalion ta kag may mga sala gali, especially ang aton mayor ang mapirma sina Correct. no, kag aprobahan sa sangguniang panglungsod. So we just want to make sure nga nag-comply sa mga legal requirements. Okay, sige. Councilor, with this, thank you again, no, sa sending a tempo, and good evening. You're welcome, kag maayong gabi sa liwat. Sige, salamat. Councilor M. Ang, no, sa din naman kami sa mga nag-question gid sang sining gipresentar ni City Legal Officer Attorney Carlos Ting, City Administrator Attorney Pacifico Buyat Maghari, sang blanco nga memorandum agreement duwa ini sa backchip kag siyempre sa online konsulta or e-konsulta. So basta health concerns naton, di kay kita magbalabag, kay kita so magbalabag kita. Basta sa insakto lang. Ti may wala na ma-reflect man na karon sa members sa City Council da. Nga di daw pariho na lang balon nga daw mas stamping pad kamo da pag siling muni pag-present okay dayon. What about the others? Muni gina pangita naton bala nga may mga brilliant nga mga ideas ka abtik bala nga paminsaron. Na to the extent katipunggan mo na iya, no? Ma-raise ka sa imong question o kung imo iyang point of order da sa clarification o pagklaro. No? So mayom lang ng ibanda, no? Sunod-sunod na lang gida. Approve na lang, no? Nga way gid gani mga espiritu. Sa backchip na ko kaladlawan, no? Backchip kay nati way maglipundo nang ibutang ng syudad sa Bacolod, nya ko PhilHealth member ka. No, makabil ka 15,000 pesos. Ti magamugli sila bumbolito, sakto puntong kasunod man. Di ba kuha ka pa yung backchip kung may PhilHealth ka man lang? Sus Mariones, di garapon. Nagsakay lang ang backchip sa PhilHealth. Ti anong issue sa PhilHealth? Doon pa kung kaladudla sa PhilHealth. PhilHealth, otro ba ni ka sindikato ng klase kinsa sa gobyerno? No? Ti remittance, natanga remit to. Wisa kung kinanglanon mo na, ngati ikuan mo sa beneficiary mo, sus, pabudlayan ka pa nila.
Da mabugto pang ugat mo sang ugtas na sa ila. Turo gini, tunto gining PhilHealth man. Tino pang ududla sina ngang utang sina sa gobyerno, bilyones. O ora utang sang gobyerno, I mean bilyon. Makontrobersiya bala. No? So tine okay man na. No? Sa ato ti kita beneficiary man kita. Sang PhilHealth. No? Pero ti dapat ya ko tani ko nang lano min sige dabla ara man dayon. Ay nako. Ti nagsakay ng si Backchip sa PhilHealth. Ti ko PhilHealth member din lang ko na register sa Backchip, mapila-pila pa ko na kung ano, no? Ngati way magli na pundo. Ang syudad diya sang Bacolod. Sige, hibalon nato nini ha, kag dugangan to kanong mga updates niya. Sang duwa ka mamuwa nga gipresentar kahapon ba ti ang city administrator way masang klaro nga sabat, ang city legal officer wala man sang klaro nga sabat. Wala tayong 8 minutos na nakaligal sa takna ng alas 8 sa gabi sa aton sa ring nga pagpalagad. Di man sa aton sa ring nga palatuntunan. May dugang update na rin mga kabanan, no? Si Bombo Cherry Grace Santillan. Iniangot ini sa bahin sang sini isa ka babayi, no? Nga nasapuan pa tayo isa ka commercial sex worker. Ang live-in partner na interview ni Bombo Cherry. Pero balikan nato nina pagkatapos gilamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy. Radio Bacolod Philippines Standard Time 54 minutos na nakaligan sa takna alas 8 sa gabi. Sige, time check naton ang follow-up ni Bombo Cherry Grace Santillan. Interview ni Makabaran sa live-in partner, no? Sa siring nasapuan, no? Kaina sa agad sa Braga Alihis. Sa syudad sa Bacolod, ang biktima kilala diri Makabaran, no? Ni Police Captain Elmer Bonilla. No, nga si Robilin Cantara, 26 anyos. Na-interview ni Bombo Cherry, ang 11 partner sang sining nga nasambit iya Makabanan nga biktima. So ano ang dugang mapaeg diri sang iyang live-in partner. Check na to, no? Makabanan sa patrol si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Che, please come in. Yeah. Yes, Bombo Pons, no, na-interview naton sinila mga gabi ang live-in partner ni Robilin Cantara nga isa ka bangkay nga nasapuan sa Purok Progreso, Barangay Alihis, Syudad sa Bacolod, Kainas, sang kaagahon. Ang ining biktima, isa ka commercial sex worker. Kag suno sa panayam nato sa live-in partner, mabuot ini nga babayi pero gapati ini nga ka insakto lang. So sa subong sa paglantaw niya, base kuno gin isahan ini
si Kantara kag wala ginbayaran sa insakto kung sa diin ini nagbato o kung naghambal nga wala pa ini siya gibayaran sang bugaw o kung sang gibugaw sa iya. Sa karon nagsugot na ini sila nga ipabigayon sa pag-autopsy ang bangkay ni Kantara para mabalaan ang kabangdanan sang iya kamatayon. Yari bala bumupons pamatian naton ang pahayag gikan sa live-in partner sang biktima. Sino ning ngalan niya, Bombo Che? Gitago lang ini niya Okay. ang pang iya nga kilanlan Bobopons, no? O, iya nga pangalan. Sige, pamatian naton. Ano ka sir ni Ma'am Rovely Mahinay? Pila na ka mo katuig, sir? 11. May bata ka mo, sir? Wala. Ito sa una ka na may galing na bugan. Ang mga glasi sa subong wala. Nang ano bra mo, sir? Biyay, talsikon. Ni ano mo yan, ni partner mo, sir? Nang sa Golden Field. Ano ubraya sa Sa Golden bar daw, pang lides sa mga ano bla, sumir man eh. Te, anang paano mo nakilalaan, sir, nga si Ma'am Rovely to gali ang sa alihis nga nakitaan? Nag-chat ang iya, pakaisa nga babae sa ako nga ang una nga chat, ang balya tani hindi ni ikaw bi ang nakita namon tiya mo na bako sa diin ang sino nga nakita nyo kay wala pa man di si Bibi Kapulya sa subong muna tiya ang balya ang nakita nyo sa puwan to blati duda na way na ganoy ang balya nila yun nga ang balang ko sa nga kung siya magito nang tani hindi lang bala kaya ang balya makagto kami sa police station i-confirm lang bala ang lang balya ti nagdesidar naman kami din nga nagdikta na lang sa ng backup 7 pagto ko na na bala na siya jay kaysa kung sira siya bala nga isa ko din kasa ko Pero kagabi pa lang, sir, natingala ka na nga wala pa siya kapuli. Di anong ginaubra mo, sir, nga gikontak mo pa siya or ano? Ay, siyempre kasugat ko siya mo, ti pululi na daan tagalason si Midya alas 12. Tilas 10 Midya alas 11, wala nga masugat naman siya. Hindi man sa masugot kung hindi ko magsugat mo, masugat ko na niya. Di pagkakadto mo to, sir, nga wala sa ano yung munang yung reaksyon, sir? Nangangkot ko sa kung sinong tao sa inyo bayan, ti ang bugaw na mabasa ko nga at tutunay sa kayo sa lakyan nga puti. Kaya mo to ay bugaw mo to. Sinong pangalan sa bugaw, sir? Mario. Mario ano, sir? Alias lang ng Mario. Alias sila na. So, kilalanay gid ka muna ni Mario, sir? Hindi mo kami kilala, hindi mo close, pero kilala na lang kami sa dra lang tambayan. Pila na nakatuig obra si Ma'am Rovely, sir? Dawid na isa lang rin sa una. Tisang priso ko napunta pa sa akin. Priso ko doon katuig mo. Kasi pagagawa ko, nagbalik sa sakon. Pagka pilakas man na nagbalik naman sa obra to. Ito mo na nga nag-obra naman sa. Sa ano nga kaso, sir, nga na priso ka, sir? Sa 9-1. 9165? 9165. So, bali, wala kagidya. Anong si Mario na, sir? Naghambal, nakilala niya na, sir, ang salakyan, ang drivers ng salakyan niya puti. Nakilala niya lang na sa amulan na nga first time nga front siya, at front niya. Amulan na, pero hindi agad niya mga guro kilala. Pero wala ko balo kung kilala yung mga kung ano. Kaya muna galing nga, huwag na kami nga iba nga para mag-anos siya ang isa. Siya lang gidya, siyempre siya nag-front sa isa mo. Nakatog ba ngayon na kamo ni Mario subong adlaw, sir? Sang subong adlaw wala na, sang amula tong kagabi la, kagahon. Sang kaagahon nga before mo manakitaan si Ma'am Rovely? Sang kaagahon nga wala na gid siya ga reply. Sang tagwan mo garing na lang mo. Siya mo ginpangita si Ma'am Rovely? Siyempre ulat-ulat na lang ako makabalik sa bla. Basta nga naglawig, isa na nagalas 4 sang kagahon. Do wala pa, do ga panagutlak nga duda gaya basta nga nagpuli, kabla kay basyari na di sa wala pa. In-charge kong cellphone kaya nalubat mo. Tapos ko charge do, nakapuminsar ko lang nga hindi ko pakaliti. Naglakat ako luwat, nagkadto ko sa nagtuan niya bla, di wala gid. Gasigi ring iya cellphone, sir? Sang kagabi kagagawon garing pa, po sang agaway na. Way na.
So, bali si mananghambal ni Mario, sir, pila ko no kabilog ang tao sa sulod sang salakyan. Way man sa kambal sa amon nga pilang tao kagamana. Kung sa ano, pabala daw bali isa lang idya ka tao. Sa mo nga paminsaron, sir, may ideya ka, sir, kung nga agin ubra ini sa imo nga partner? Ay kung si way man sa problema, basta sa transaction nga na okay yan, nabla, naberan na, way naman sa kung siya pa, way naman na problema. Siya mo lang to galing, bla, basi, way tiya ka balang isa, din, ano ya, bla, din, Giisahan? Oo. Dubalib lang pantalyahan niya eh. Nga kung saan na pa, nabayaran sa ambuga, kaya asugit sa amon, way pa. Alas sa buga to, ano pa bla, yung korpra, yung kag palagiwa naman na bla. Kaya mo na, daw mo na namin yung pagyan mo. Kaya mo na guro nga, hindi mo na pasugot to, isa to nga, siyempre, hindi ginaya magpasugot nga, hindi magpamindan, nanay mo manigdan ginaya. Kaya mo to guro nga, naglalisan na ista nga nag-abot sa amo na eh. Hindi mo to daan magpasupi lang isa. Kaya kung wala bayad dyan, hindi ginaya malakat gina din niya mo tuguro eh. Nagipwersasa? Matyagan mo na, nagipwersasa sang ano. So, bali subong, sir, anong plano nyo, sir? Isa lang nga mong plano nga makakuha ng mistisya siya ang si Mario diya eh. Ang makatago. Kasi siyempre siya nag-front mo. Siya way naman kami ibanan pa. Siya man lang. Gipaidalom nyo sa autopsy, sir, si Ma'am Ravili? Way pa sang sinilang ko nga sang agaw way pa. So, dobalis sinilang ging paproseso. Nagsugot ka na, sir? Oo. Di anong mensahe mo, sir, kay Mario, sir, kag sa naghimo sa partner mo, sir? Si Mario makoordinate na sa mo na para madakpan tong nagano siya. Kag sa pang nagano siya, blado na surrender lang ko para may matagaan man siya isa nga wala na mo eh. Kalaw ay manakaroon nga nag-amo na natabo siya, way na mo. Huwag pa Marias man na. Buot man na ba eh. Hindi alam lang baton kay amo na natabo siya. Ang tsakto lang dapat siya bayaran. Kaya way man na siya kapang pa Marias. Sabi tigaling nga muna na abla. Hindi man na matabo kung hindi makuanan guro sang isa mo. Okay, Bombo Charity, but silingon, do may something gid between sa Bugaw kag sa kay Cherry. Sa Bayranay, no? Yes, Bobo Pons, no? Kag kabay pa mag-coordinate na sa pamilya o kung sa kapulisan ang Bugaw, nagikilala sa alias nga Mario para mahatagan man sa hustisya ang kamatayon ka biktima kag mahilbaluan man kung nga ini siya gipatay. Oo, mo gani, no? Sige, anyway, mayo naman lang natin sa kwanta sa sang reaksyon, no? So, dapat na mabalaan, mga porsyento. Bati ko daw, porsyento lang na iya ka Bugaw, pero dako ginayang iya ka commercial sex worker mo? Gani, mandong Bupons, basig yung nagirik na balabayad sa Bugaw, Bupons, no? Kag wala naglabot sa kay Robin. Sige. Tinang iya mga kwanta pa lang na paglantaw, pero wala tonta na, nakaporma ang investigasyon ni sa aton sa rin mga kapulisan. Anyway, Bombo Cherry, salamat gid. Yes, Bombo Pons, ini ang brita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Sandilan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo. Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Ang latest nga update, no, sa dumakabaran sa kamatayon ni Robilin Cantara. 26 anyos sa nagapabilin nga misteryo. Kung sino ang sospechado no nga naghimo sang sining nga krimen, makaluluoy manti na kuan gid sang kabuhi. Sige, sundan ang dugang mga development diri sa pila ka mga news at public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. 6 minutos sa kaligid sa taknang alas 9 sa gabi ni sa aton sa ringa palatunto na meron pa kita special feature, no, ang birthday ni Mama Mary subong adlaw September 8, 2022. Ari si Bombo Jazz de Jesus Madrigal.
tanan sang Setyembre napunan sa mga dalalagko nga hitabo kag selebrasyon nga aton gid ginaupdan. Kalakip na diri ang aton ginadumdum subong adlaw nga adlaw sang Nativity. Ukon pagkabunag ni Blessed Virgin Mary, Mother of God. Apisar nga ang modern canon of scripture ukon ang Holy Bible wala naga-records sang pagkatawo ni Birheng Maria apang may mga earliest writings kung sa di nabalhag ang angot sa pagkabunag sini sa Proto-Evangelium of James nga isa ka apocryphal text ukon secret writings sa tung late 2nd century kung sa din diri nasaad nga ang iya maginikanan amo sanay Saint Anne kag Saint Joachim. Si Saint Anne amo ang ginsaad diri nga amo ang maternal grandmother of Jesus. Sa bahin sa mga santos, ang simbahan Katoliko naga-commemorate sang karon nga adlaw bilang ila pagbalikman sa tiilan sang Dios. Upod na sa ila na day Blessed Virgin Mary kag Saint John the Baptist bilang ila kaadlawan. The reason for this is found in the singular mission that was theirs in the history of salvation. Bilang kabahin sa tradisyon, ang birthday ni Blessed Virgin Mary ginaselebrar sa mga Roman Catholics bilang isa ka liturgical feast sa Roman Catholic Calendar of Saints kag subong man sa Anglican liturgical calendars. Ang Setyembre 8, siyam kabulan pagkatapos sang solemnity sa iya pagka-Immaculate Conception nga ginaselebra naman sa Disyembre 8 sa bahin sa Eastern Orthodox. Ang karon nga kaywatan may katumbas sang Nativity of the Theotokos nga nagahambal man sang pagkabunag ni Birheng Maria sa Orthodox perspective. Maria, Santa Maria. Ang karon nga kafiestahan kaangay man sa Assumption of Mary ginsuguran sa Jerusalem. Nagsugod ini sa tong 5th century bilang kafiestahan pasadto sang Basilica Sanctae Mariae Ubi Nata Est nga ginatuwag na karon bilang Basilica ni Saint Anne. Sa tong 7th century ang kafiestahan ginaselebrar sa mga Byzantines kag sa Roma bilang kafiestahan na sang pagkabunag ni Blessed Virgin Mary. Ang kafiestahan ginaselebrate man sa mga Syrian Christians sa karon man nga adlaw Setyembre 8 kag subong man sa Coptic kag Ethiopian Orthodox Christians tagsa ka Mayo 9. Ang karon nga kaywatan analagip man sa Tridentine calendar. Samtang sabahin sa mga wine growers sa Fransya, ila ginatuwag ang karon nga kafestahan bilang Our Lady of the Grape Harvest. Apostolic tradition places Mary's birthplace either in the Church of Saint Anne in Jerusalem or in Zipfuri, Israel, where Saint Anne once lived. Si Birheng Maria bilang Iloy sang Diyos, mayara sang central role sa Roman Catholic Church. The key role of the Virgin Mary in Roman Catholic beliefs, her veneration, and the growth of Roman Catholic Mariology have not only come about by official statements made in Rome, but have often been driven from the ground up by the Marian writings of the saints and from the masses of believers, and at times via reported Marian apparitions to young and simple children on remote hilltops. Subong
nga adlaw ginadumdum ang pagkabunag ni Birheng Maria, Iloy sang Dios. Isa ka universal celebration kung sa diin ginaobserbar sa mga tumuluo sa simbahan Romano Katoliko ang Feast of the Nativity of the Blessed Virgin Mary. Base sa Christian theology, nagmabdos ang ulay nga si Maria kay Jesus pinaagi sa balaan nga espiritu, rason nga ginatawag siya bilang God-bearer. Base sa balaan kasulatan sa Dios sa bagong katipan sa libro ni Lucas, Kapitulo 1, versikulo 42, diri nagasiling sa Ingles nga pulong, Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Happy birthday, Mama Mary! Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! You were chosen by the Sige, salamat gid sa kay Bombo Just Jesus Madigal. Happy birthday, Mama Mary. Naalagay sa po nato, no? So, 14 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa gabi. Sa ato sa mga kabombo, 108 dias na nabilin, Pasko na. Huwebes subong ang presentasyon, petsa 8 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa po na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton,
ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag maghiliusa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Kamay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag Ginoo, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintuton-an nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, "Punan ninyo sing tubig ang mga tadyaw." Kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintuton-an nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag
para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo,
nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga para igalampo namon. Ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Kamay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,